Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko si istoryas nyo sa buong tawag siya O the Pamplemousse Rose for Men and Women. Iyan ni siya ni Hermes. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kagtanik tanan nga pahamot, amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga maaslom nga rosas. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Ang mga nota ay grapefruit, orange, kag rose. Amo lang na. No? Ang grapefruit kag ang orange amo nang duha ka citrus nga gahatag sing iya nga pagkaaslom, kag ang rosas amo na ang matamis nga hamot. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iba pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!